Kapit 30% sa downtown area sa syudad sa Bacolod mahimo mahalitan, pananglitan magaluntad ang masobra magnitude 6 nga linog. Retrofitting sa mga building ginaduso sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Yaring report. Nga propriedad sang pamilya Luzuriaga bilang sentro panggobyerno sang Bacolod City. Ang Old City Hall ang subong nagaserbe emergency center sang City Disaster Risk Reduction Management Office. Dala sa kadugayon sa sining edifisyo, nabutang sa alang-alang ang yakapag-on pananglitan, magaluntad ang magnitude 6 pasaka nga linog. Sa bugod sa Bacolod City, ginabanta nga masobra 30% sa downtown area ang mas labi nga mahalitan kung matabong kapareho nga linog sa Eastern Samar, Manila, kag Luzon area. Ang outside sa mga building at lagko, mga tagas na high-rise, may seismic rating na sila, no? Siguro 8, ang muna, 8 magnitude pwede sila kasarang. Although mas wigi man na sila, pero siguro makasarang juta yung ilang building. No? Panugyan ni Vargas, dapat pondohan sa matag-iya ang retrofitting sang ilang mga building, ilabi na kung pila na inikadekada halin nga gin-construct. Actually, 5 years ago or 5 years ago, advice na sila to do retrofitting. You know? Retrofit mong building mo. However, ang sunod sa ila, daw mag-retrofit kasi building, it would be cost higher. No? Mas dako pa magpaobra kasing bago. Para sa pila ka mga empleyado sa downtown Bacolod, nagakadapat lang ang manginhanda sila sa mahimo matabo kung maglinog. Managos na naman misay, mag-over. Bayan na ngayon na yung kaugalingon at sa Para kay John Pechera, isagid nga iya ginakabalak-an tion may linog kung paano maluwas ang pamilya. Siyempre, mo gid sila pamisaron mo gid sila dayon kung uli gid. Padayon ang monitoring sa CDRRMO sa mga lugar nga may peligro sa linog, agud mahimuan solusyon nga mapahaganhagan ang kahalitan. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.